Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, gobyerno probinsyal magatinguha nga mahatagan bonus ang mga empleyado. Assessment sa performance ng IPM ginatugyan kay Mayor Albe Benitez. Sa balita nasyonal, mga proyekto sang DPWH ginapatutukan ni Senator Tulfo. Marcos nanawagan kay Biden nga gamito ng impluensya para mapunubo ang presyo sang langis. Sa balita international, 3 patay, 2 ang pilason sa pagpangluthang sa sulod sa Universidad sa Virginia. Sa balita sa sports, pila ka foreign teams mag-intra sa 2023 Volleyball Nations League nga patigayunon diri sa Pilipinas. Balita Entertainment, pambato sang Iloilo ginkoronahan nga Miss Teen International Philippines 2022. Samtang sa balita special, aton pagisturan mga facts na hanungod kay Queen Victoria. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Ang saya ng Pasko dahil sa'yo. At sa aton nga mga ka-aksyon, good morning liwat, Action Doors. Good morning man, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, Happy Tuesday. Yes, happy Tuesday. Kag sa mga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live, no? Kag good morning daliwat sa mga nagapangapi sa makapihan dira. Sa mga nag-monitor sa Facebook, kay Tessa Cecil Bermilio Panganiban. Ga-monitor kami di sa Purok Orchid sa Hacienda Civiliana, Barangay Binubuhan, Bago City. Good morning dira sa inyo sa taga Barangay Binubuhan. Yes, mayong aga. Ray Flores Barrioga sa DSB. Miss Jinky Delagdon is still with us. Sa kag si kumari ko Teresa Linaha Kayaw. Good morning sa gihapon, no? Dira sa kay kumari kuman kag ihada, Jean Buerom. Good morning kay pare ko Arlene Buerom. Si Mare ko kag ihada Jean Buerom mapakuani mo mapa-Canada. Ay, bongga. Diba si may tugon ka Ano sila na bakasyon or... bakasyon lang Ay, wow, sana all. Kay may ang may bata na to sa katoto mo, may anak to sa katoto sa Canada. Ang mamba ko lang enjoy sa vacation. Yes, kag kabay pa nga ma'am damo kasang mamit nga mga Canadians. For sure. Labi na masugatan mo gid. Kalai. Si Tessie Esquadra watching from Binalbagan. Good morning dira sa imo. Martin Aliling, Ana Sinoro, aragyapon naton kaupod sa aton nga pagpagalagad. Si Merho Guonad. Good morning. From Cadiz City, Cafe Kuno Tito Boy. Yes, salamat gid, no? Basi danuog ni guro ay. Danuog, basi man. Kag si Homer guro ngalan niya na. Basta, Homer Danuog. Danuog. Si Melissa Sanchez Bulakha, araman siya. Bulakha. Good morning, man. Good morning man dira sa imo, no? Sakay sa naga-monitor dira sa Alagad Radio, maayong aga dira sa inyo kay we are being aired live man dito sa Alagad Radio sa Banwa sang Hinubaan. Migo tada Eric Tenerife, maayong aga dira sa imo, ano? Kag good si way ko na nakita si ano? Sino? Si Alagad Kevin Henry. Ha? Si Alagad Kevin Henry, wala? Basi, way siguro internet. Basi kon down ang ilang internet connection. Yes, so... For so many months. Base pagagi ko sa bagyo paing daw na piktuhan, no? Sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:09. Sa detalye na sa mga balita lokal, tinguhaan sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga makahatag sang performance-based bonus o kon PBB sa mga empleyado sang gobyerno karon nga 2022. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ini nakitaan nga pamaagi sang probinsya para matagan sang extra bonus sa mga empleyado nga wala sang disallowances sang Commission on Audit. Una diri ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga wala na sang incentive benefit for exemplary services nga kabahin sa additional bonus sa mga empleyado matapos nga i-disallow sang COA. Apang ginklaro ni Diaz nga hindi palareho ang kantidad sang PBB nga batunon sang mga empleyado bangod ini ang nabase sa percentage kag salary grade. Sa nagligad nga 2021, nagbaton sang 25,000 pesos nga IBES ang kada empleyado kag may total bonus nga 65,000 pesos. Ang total bonus ginabugusan sang 25,000 nga collective negotiation agreement, 25,000 pesos nga IBES, 5,000 pesos nga performance-based incentive, kag 10,000 pesos nga service recognition incentive. This will entail documentation and how you have met your performance targets and may ara percentage based also on your salary grade. Kita lang tani, wala agad problema. No? Ang savings nga maubra naton in terms of making an efficient. Ang kabayan sa payag ni Attorney Refrando Diaz II. Magapadayon ang pagpatuman sang 10 milyones pesos nga proyekto nga pagsemento sang masobra 1 ka kilometro nga dalan sa Barangay Filisa, siyudad sang Bacolod, padulong sa sanitary landfill. Ginpahayag ni Assistant City Engineer Efraim Chichanova, ini matapos nga damlag lang na areglo na ang issue angot sa right of way sa lugar sang may nag-question nga korporasyon matapos nga ginpatigayon nga joint survey. Suno kay Hitchanova, subong nga tuig nag-umpisa ang proyekto apang naabtan sang election ban, tubtub nga na-issuehan sang notice of suspension bangod sa issue sa right of way. Dugang pa ni Hitchanova bangod sa Bagyo Paeng, nag-awas ang tubig sa lugar kag nag-apekto sa dalan pakadto sa landfill. Bangod sinigin tampukan sang City Engineer's Office ang dalan sa mga buka nga semento ang access road. Ginpahayag sa opisyal nga nagapangabayman ang ila talatapan sang dugang nga 30 milyones pesos sa masunod nga tuig para makumpleto na ang proyekto. Ginatugyan naman ni Councilor Jesus Claudio Pontevalla, Chair sa Committee on Environment kay Mayor Albe Benitez kag sa Solid Waste Management Board ang assessment sa performance ng IPM Construction and Development Corporation. Apang sunod kay Pontevalla, madamo asang reklamo ang Bacolod noon angot sa wala mahakot nga basura apang nagatinguha man ang IPM CDC para mahimo ang ilang trabaho. Sunod kay Pontevalla, sa tiyon nga may mawaton nga reklamo, iya inigilayon nga ginapadala sa natungdan nga Executive Assistant o City Mayor's Office. Ginpahayag sang konsehal nga base sa iya nga eksperyensya, nga sa tiyon nga wala sang nakahanda nga kontraktor, masami nga ginapalawig sang pila ka bulan ang kontrata sang manughakot sang basura. Sa namuluan nga mag-expire ang duha ka separado nga kontrata sang IPM-CDC sa Disyembre 31 tuig 2022 para sa paghakot sang basura kapag dumala sang sanitary landfill. Reklamo, but I think IPM is also doing its best. No? So hindi ko assess it fully. I think we will have to leave it up to the board and the mayor kung anong i-final nilang decision. Si Councilor Calao Pontevalla. Giyan pa siguro ni Negros Occidental Schools Division spokesperson Ayan Arnold Arnaiz nga nagapatuman sang water kag food sanitation drive ang tanan nga eskwelahan sa probinsya agud masiguro nga mahilway ang mga estudyante kag manunudlo batok sa kaso sang kolera. Sa interview sa Action Firing Line ginpahayag ni Arnaiz nga may mga eskwelahan sa probinsya nga nagapatigayon sang inspection sa ila water system kag may mga eskwelahan man nga nakig-angot sa ila local government unit agud mapatuman ang water inspection. Una diri adlaw sang Biyernes, Nobyembre 11 sang magpapanao direktiba si DepEd Regional Director Ramir Oitico sa 21 ka mga schools division sa Western Visayas agud i-check ang water systems sang mga eskwelahan agud masiguro ang safety sang tanan. Target naman ni Councilor Jude Tadeo Saison, Chair sa Committee on Finance and Appropriation, nga maaprubahan na sa final reading ang ginaduso nga 3.25 bilyones pesos nga pondo sang Bacolod sa 2022 kay ini sa unang semana sang Disyembre. Sunod kay Saison, mag-umpisa na ang sunod-sunod nga budget hearing, umpisa karon sa hapon Martes.
Ginpahag sang konsehal, una kay patawag sa hearing ang finance cluster nga ginalakipan sang City Treasurer's Office, City Accountant's Office kag City Budget Office nga pagasundan sa iban nga department heads. Nagalaom si Saison nga matapos ang hearing subong nga bulan sang Nobyembre kag maaprubahan sa final reading sa una ukon ikaduha nga semana sang Disyembre. Sa namuluan, wala sang pagsaka o kung pagnubo sa pondo sa Bacolod para sa 2023. Nakukuha na ang finance cluster, the treasurer, the accountant, and the budget officer. Silang una, dahil silang ma-present niya sa annual budget. And then after them, we will go through offices and department. Target by first week or second week of December, ipapasar ko na ang budget. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Jude Tadeo Saison. Nagpakigsapol si Philippine National Police o PNP Chief General Rodolfo Azorin Jr. sa mga local chief executives sa Western Visayas nagligad nga Biyernes, Nobyembre 10. Sunod kayo Police Major Mary Grace Socorro Borio, spokesperson sa PRO6, nagpadulong si Azorin sa PRO6 headquarters sa pangunahan ang local peace engagement team meeting. Ginpanawagan ni Azorin sa tanan nga local chief executives nga suportahan ang tanan nga anti-insurgency program sang PNP. Dugang pa ni Borio punto ni Azorin sa meeting ang papel sa mga alkalde kag local officials para sa mandinalagon niya kampanya kontra terorismo. Ang local peace engagement team ang isa sa mga programa sa idalom sa National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Mga proyekto sa DPWH ginapatutukan ni Senator Tulfo. Samtang Marcos nanawagan kay Biden nga gamiton ang impluensya para mapanubo ang presyo sang langis. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-aksyon, Kag sa aton nga mga ka-aksyon bala, kung kinanglan kamo sang bulong barato, madasig ang serbisyo, masaligan kag di kalidad, Areo sa una butika. Una kay barato ang mabulong kag hospital supplies. Mayara available nga generic medicines, branded medicines, mga catheters, feeding tube, colostomy bag, may vaccines kag antibiotics, no? Antigen test kit kag may milk formulas, mga gatas, no, para sa mga kabataan. Una sa serbisyo kag madasig. Una kay di kalidad ang mabulong kag hospital supplies. Gani magbisita kag magbakal na sa una butika. Hapos tultulo na, tubang na ni sang emergency room sang Corazon Locsin Monte Líbano Memorial Regional Hospital. Ang una butika, bukas sa serbisyo 24 oras kada adlaw, 7 days a week. Sa may mga diabetes naman dira, nagapa-dialysis, kung sa may nagapa-dialysis gali, magbisita lang sa una butika. Ihatag lang ini nga code, Boy Star, para maka-avail ka mo sang freebies. Ihamba lang ang Boy Star nga code, magbakal ka sa una butika, maka-avail ka mo sang 10+1 sang Eposino. Makabuligid sa mga gina-dialysis. Tipunon lang ang mga resibo, hasta makalambot pulo ka resibo, pakita lang sa pharmacy kag ikaw tagan sang libre nga Eposino. Sa una butika, barato ang bulong, madasig ang serbisyo, masaligan kag di kalidad. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsugo. Kita mo din kay Naga Raymond. Ano? Ya, Ano esta yan? empresa es una de las mayores empresas con las que puede tratar y obtener sus ganancias con confianza. Ay, labong. Puede Bunga. ponerse a través del enlace de su nombre a continuación. Ay, bunga. Intindihan mo la? Intindihan Wala eh? eh. Ikaw pa. Basta nagtalang siya. Abi guro, yan guro ka Espanyol nga ano ay. Ang guro lang sa Argentina. Oo. Mary Ann Valencia Escraela, good morning mandala sa imo. Sa kay Heidi Magallanes. Heidi Magallanes, ay dito na dula. Haranilla. Haranilla. Yes, good morning. Monitor man sa ginabantayan ko nga si Titang Ellipse. Ginabantayan niya si Titang Ellipse. Good morning ko no. Na? Evelyn Sinaon, kag Miss Veronica Santillan Manukan, Homa Lumena, kay kumari ko Virgil Legaspi Coloso, ara na siya. Yes, Solama good morning, Barnatsa. Miss Virgie and Sawanika. Dra sa may Thailand. Kag si Kagawad Imbong Jocampo, ara na sila sa kay Chona nga kapihan. Ni Kaga Cap Vito. Gahaton. Good morning, Yes, Dra sa good inyo. morning. Sa kay Miss Georgia Gargasiran, good morning. Coffee with egg and with bread. Ay, very good. Pero, diba? Then, May landa nga pag ano after coffee, kag with egg and bread, ano? Central Market na. Ratsada na. Ratsada na si Miss G. Sana all. Kay Maninoy Michael June Season, belated happy birthday lang ko no sa kay brother niya, brother Philbert Louis Palma Season. Monitor from Osaka, Japan. Kaga, speaking of Japan, good morning. Dra kay Sir Philip Alonsagay. Kag Ma'am Elidor Fukuda, kag si Sir Paul Alonsagay. Morning, Dra. Kag kay ihada mo, Tess Murayama. Yes, Good Yada ko, morning. Tess. Musta ka na, Yada? Yes, si Murayama. Lilia Anilado, good morning man. Kaga, siling ko kay Ma'am Van Action Boy, kay gas noto sa ila, mo ko mga halo-halo kami taguro karon ay tapos tabala newscast kadto to sa ila kag mga halo-halo Kami na bahala sa panakot. kami Ikaw lang na bahala sa ipadala. ice. Correct. Si Ronnie Roma Ronario, morning mandala sa imo. Kay Jojo de los Santos. Good morning. Kag si Boyet Maratas. Good morning, man. Okay. Standby na kita sa mga balita national. Barangay 684.
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Senador Rafi Tulfo nga tiuna nga tutukan ang mga proyekto sang DPWH para malikawan ang mga kickbacks kag iban pa nga mga irregularidad. Suno kay Tulfo, may pila ka mga kaso nga ang mamalidha ang nagaduso sa proyekto sa dalan nga nagabalor 25 bilyones pesos, apang ang matud nga presyo sini ang yara lamang sa 10 bilyones pesos. Duga pa ni Tulfo, tiuna nga mausisa ang ini nga mga proyekto kung bala ang ini lehitimo, insakto ang materyales sa ginausar kag kung insakto ang ginapangabay nga pondo. Sa 2023 proposed national budget, ang DPWH ang ginpainan sang 718.4 bilyones pesos. Una ang question ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel ang 544 bilyones pesos nga lump sum nga budget sang DPWH. Ginanunsyo sang Philippine National Police o PNP nga usisaon sa investigador ang alegasyon ni Suspended Bureau of Corrections sa Bucco Chief Gerald Bantag may kaangtanan sa isa ka convict nga nagahingalan kay German Agoho. Sino kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo ang magausisa sang alegasyon amo ang kapulisan sang National Bureau of Investigation o kon NBI. Dugang pagin pangabay ni Fajardo si Bantag nga dalo ng iya depensa kag ebidensya sa proper forum kaangay sang preliminary investigation. Nobyembre 11 sang magpagwa na sang pahayag si Bantag angot sa murder case nga gin-file batok sa iya may kaangtanan sa kamatayon sang broadcaster nga si Percy Lapid kag ang middleman nga si Cristito Villamor Palanya. Nanawagan naman si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay US President Joe Biden nga gamito na iya impluwensya sa pagkontrol sa dalagan sang presyo sang langis bangod sa epekto sa ekonomiya kag mga lokal nga negosyo. Sa pagpagigsapol kahapon ni Presidente Marcos kay Biden sa sidelines ng ASEAN Summit sa Cambodia, iya ginatagan na importansya ang dakong epekto sang sinakaay sa presyo sang langis sa mga negosyo kag palangabuyan. Pila sa mga tupiko nga gintandog sang Presidente kay US President Biden amo ang pagpabakod sang relasyon, transnational crime, terorismo kag human trafficking. Sa video ng ipagawa sang Office of the Press Secretary, nagapakita ang gipabutyag ni Marcos kay Biden nga nagakinanglan sang madalom nga pagtalakay ang mga tupiko sa mga maabot nga panahon.
Gin pasiguro ni Chinese Premier Li Keqiang kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga handang China nga makatrabaho ang Pilipinas kay iban pa nga pungsod para masiguro ang katawhayan sa South China Sea. Ang pahayag ni Li Keqiang ang ginhimo matapos ang panawagan ni Marcos sa ASEAN-China Summit sa itong Biyernes para sa temprano nga konklusyon sa South China Sea nga magaserbe naman nga giya sa mga pungsod kung paano malikawan ang tensyon sa ginagawan nga teritoryo. Ginhimo ang pahayag bisan pa dahil nga ginapawalaan sa China ang 2016 arbitral ruling nga nagabasura sa claim nila nga sakop sa South China Sea ang sakop sa China ang West Philippine Sea. Samtang padayon sa gihapon nga gina-insister sa China ang pag-angkon nila sa nasambit nga baybayon pinagi sa paghangkat sa tropa sa mga Pilipino kag mga ngisda nga nagalayag sa ginagawan nga teritoryo amuman ang pagpatukod sa mga struktura kag military installation. Gil pa siguro naman ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga magabuli kini sa micro, small kag medium enterprises nga mga Pinoy agud mapaayo ang negosyo. Sa iya bilateral talk kaupod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sidelines ang ASEAN Summit, ginpahayag ni Trudeau nga handom sini nga mas mapabakod pa ang partnership sa Pilipinas para mapadasig ang pag-secure sa Canadian infrastructure builders sa mga proyekto sa pungsod. Suno kay Trudeau, madamo sang programa ang Canada kag bukas ang gobyerno nga magatrabaho sa Pilipinas para sa kaayos sang ekonomiya. Ginkalipay naman ni Marcos ang tanyag ni Trudeau kag ginpahayag nga isa sa tuyo sa iyang administrasyon ang pagbulig sa MSMEs nga makatibawa sa halit nga gindala sa COVID-19 pandemic. Ipatuman sa Department of Health kon DOH ang Cancer Assistance Fund kon CAF nga tuyo maghatag suporta sa mga pasyente nga may cancer kag para man sa mga cancer survivors. Ang pagpatuman sa CAF parte sa National Integrated Cancer Control Act kag pagasunod sa Special Provision number 13 sa nga ginaprobahan nga pondo sa Department of Health. Sunod sa DOH sakop sa CAF ang mga outpatient kag inpatient services kalakip pero hindi limitado sa diagnostic, therapeutic procedures, medicines, treatment and management services, kay iban pa nga serbisyo para sa mga cancer patients. Ginapatuman ang CAF agod magasunod sa existing financial support mechanism sa publiko kag pribado nga pasilidad. Nanawagan naman ang grupo nga Gabriela nga pasabton si Anay Presidente Rodrigo Duterte angot sa illegal crimes against humanity kadungan sa pagbisita sa delegasyon sa Pilipinas sa Geneva, Switzerland. Suno kay Gabriela, kung sa Gabriela, responsibilidad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pasiguro nga maangkon sa mga biktima sa idalom sang Duterte administration ang hustisya. Subong man, nanawagan ng Gabriela sa proteksyon para sa women's activist kag human rights defenders nga mo ang biktima sa red tagging, illegal arrest kag extrajudicial killings. Nagapati naman si Rizal Representative Fidel Nograles nga ang tanan nga mga opisina sa gobyerno, pribado nga negosyo kay iban pa nga ginatrabahuan sa Pilipinas ang magasunod sa ginapatumang International Labor Organization o ILO Convention number 190, ang pinakaunang international treaty batok sa kalakasan kag harassment sa tanang nga sahi sa trabaho. Sunod kay Nograles, tanang nga trabahante anuman ang employment status kag gender identity ang may matarong maproteksyonan batok sa harassment sa ginatrabahuan kalakip ng gender-based discrimination. Dugang pa ni Nograles, importante nga mapatuman sa tanan nga ginatrabahuan ng ILO C190 bangod wala lamang ini nagagarantiya sa maayong relasyon sa tunga sa mga empleyado kag employer kundi ginaamligan sini ang kinamatarong sang kada isa. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Kay kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Sakay Miss Jinky de Alagdon dira sa Phoenix, Arizona. Good morning liwat sa imo. Kay Atia Eriman, may agaman liwat, no? Ano subong Martes, ati may klase gili si ating Lito Dayap. Good morning man sa imo, no? Dira sa kay amigo ta Leo Talaban sa Manghanoy sa La Castellana. Good morning man sa imo, no? Sa mga kapihan dira sa nagapalangapi dira, good morning dira sa inyo. Subong siguro sige pa ni pangapi kay alas 7:35 pa man lang no? So good morning dira sa tanan nga mga kapihan sa mga merkado naton dira maayong aga dira sa mga miyembro sang Sumag Public Market Vendors Association. Good morning man dira sa inyo, no? Kag dira man sa aton nga mga vendors sa may Libertad Public Market, sa may Burgos Public Market, maayong aga gid sa inyo nga tanan. Tiduga pangampanya. Sa mga taga Barangay Punta Taytay da, sa aton nga mga ka-aksyon. May aga Action dira boy sa duman inyo. nag-open nabala ko no ang ano ni so maaga public market. Sa saan o pa na nga mo nag-open? Ma-open gina Ariya siya. ma-open na gini nga sa buhay ko Mo niya. sigurado na ni. Ay nagligad gambal sila nga primero nga hambal to nga October kuno mo open ko tinta kagalabay mo ko na perme mo. Do lang alang Ko do ka lang alang pa na tiging patanaw ko sa kay nakalabay kami nga kay bla ni Renz bla. Ti si Renz by daw medyo kaulo intindi man kay ti engineering mo. Totoo abi ka sa pagtanaw mo. Tapos, pwede na sa October niya lang alang pa na ito. Oo nga matapos. Alang pa na. Ti alang kay way ka bukas sa October. December na dugay-dugay. November 15 na ta subong tapos nakabukas. Pero mabukas gina. I hopefully by December arat na sila no. Iti para sa Christmas season man bala nga maka-negosyo naton dira mga di bla. Di man mabudlayan sa pagpamakal. Hindi mabudlayan sa pagpamakal kag makaplastar ng aton mga negosyante da Yes. So maka-parking tilawan naman parking das babaw Yes. May daw mo na naguro ang public market nga may parking space sa babaw Oo. Siling ko gani action boy mas mayo gito tuod nga butangan bala parking fee bisan gamay lang. Kay usually iba na action boy kung free lang na da budlay na magamo na pila man lang kaigo sa babaw man. Oo. Diba? Budlay na da nga mga Tapos dapat may kuan, may limit. bisan 5 lang ka piso. Kasi may limit ang kuan, may limit ang hindi ka magiguro mag ano ganito tawag sini mangumpra bala nga tag 5 ka oras mo guro. Hindi kayong budlay na da kung ang mga tag-iya bala sa mga kuan. Tag-iya sa mga stalls da. May mas lakyan bala kag drum parking bilog nga adlaw. Tiyan mo nang budlay. Diba si ma-defeat ang purpose bala nga imutan ni parking space para sa masalakyan abi nga panindahan. Idiyahan tanin nila da no kap Radney Carmona da. Siguro idiyahan ang paano bala ang pagsulundan da bala. Kaya base ang mga tag-iya das ang mga kuan sila lang maparking tos babaw dito maparking karon ang mga nagbakal. Muna bala kay hindi man pila man gid guro ma-accommodate na da sang kuan. Oo, pila man lang naman. Kay Kaya man nagay nami kung may parking fee at least para for maintenance Manila Action Boy. So uli kayo basi may bisa magpulo pak pesos. Kaya basi may mareklamo nagay sa 5 pero tigil. So tanaw ako na no ang palakat nila ti kung daw makuan suggest Yan na tayo sino kaya nga ma-suggest no? Balon mo manog counselor mo lang sa bago. Pwede mo ko log kapon ka suggest ka pwede to para yung natali mo kag drop ako yung nagapanindahan mo da kami panindahan basta wala kami da kapanindahan perme. Tungod sa problema gani sa parking. Woodline no. Din ko tayo karon ma-park ya karon. Tingnan himo ko na da. Ti subong Tuesday do amo na market day nila. Tingnan himo ko na da kung magpanindahan, bilin mo si Mrs. Sabi bilin mo da. Ikaw yung malakat ko to sa unhan niya dito kuya mangita sa kung diin to makapark.
Dason mahulat ka lang text nga ari nako gaulat balik ka naman. Tani gusto man tani magbulig. Gusto ko man tani magbulig pili da sa mga isda. Yeah. Gusto mo pili sa mga utanon da bla. Ate. Gusto Galing mo. kay kabudlay. Budlay. Hindi man pwede nga siyang ibilin mo. Kaya base may malabay to karon, hindi man siya ka-drive. Ay, hindi Aga pwede. drive ba si ano? Why. Hindi pwede nga ako makigan ka na imo ya. Ay, gusto Ikaw man indahan, hindi amo na bakal mo, kigan ka na yan. Kabudlay. Kapag nandahan lang ko, kung ako on my own. Buon ba yun? Nablang ako, hindi gusto maglakat to. So kung nang baklon ko, ako na mo, pero kung nang suguon ako, kabudlay. kabudlay na. Kaya Diba, usually, sige ang sugo sa mo, hindi amo pagbalik mo. Kaya base bilang yung pabakasi mo, marka pato, binakal mo, marka pinya. Nanting. Ray Mabereño Lingoste, good morning mandra sa imo sa Hagimet, La Carlota City. Standby na kita sa dugang nga mga balita. Pesos SRP. Ada man. Alas 7:40. Kag sa detalye Balita International, padayon nga ginapangita sa mga otoridad ng estudyante sa University of Virginia nga nagluthang sa 3 ka mga tao nga nangin rason sa ila kamatayon kag ginakapila sang 2 ka iban pa. Lunsay mga estudyante ang managkalamatay sa lakit na pilason samtang padayon ginabulong subong sa hospital. Gilayon ginpaidalom sa lockdown ang main campus ng universidad sa Charlottesville. Sa negosyo naman, ginpahag sang Globe Telecom ng ilang net income naglambot na sa 26.5 bilyones pesos. Mas mataas ni sang 48% ikumparar sa 18 bilyones pesos sa amuman nga period sang 2021 bangod ini sang corporate data kag mobile services. Ang core net income ang yara sa 16 bilyones pesos. Ang kita para sa unang 9 kabulan sa tuig nagdangat sa record high nga 118 bilyones pesos. Mas mataas ni sang 3% sa year-on-year driven upod sa non-telco services nga naga-supplement sa corporate data kag mobile services. Ginpahag sang Globe ng revenue nagsaka ini bangod sang prepaid kag digital adoption. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51.57 pesos kag 19 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 66 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 30 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, nagpangibabaw ang katahom sa Ilongga nga si Angel Jed Latore sa 14 pa ka mga kandidata para sa 2022 Miss Teen International Philippines Beauty Pageant nga ginpatigayon sa tanghalang Pasigenyo sa Pasig City sa Nobyembre 12. Igatiglawas ni Latore ang Pilipinas sa masunod nga edisyon sa Miss Teen International Pageant. Ang nasambit nga kompetisyon ang nabase sa India kag ginahiwat ini sa South Asian nation kada tuig. Ginkilala nga first runner-up ang kandidata sa Taguig City, samtang second runner-up naman ang Pambato sang Bulacan, third runner-up ang Quezon Province, kag fourth runner-up naman ang Albay. Sa balita sa sports, natala ng hiwato naman liwat sa Pilipinas ang Volleyball Nations League sa 2023. Ang men's elite competition ang patiginon sa Pasay City sa mabot nga Hulyo 4 tubto 9 sa masunod nga tuig. Kalakip diri ang mag-enkwentro ang pila sa mga pungsod nga powerhouse teams alin sa Japan, China, Slovenia, Brazil, Poland, Italy, Netherlands kag Canada. Excited naman niya ng balita sa Volleyball World CEO nga si Finn Taylor. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Tuesday! Happy Tuesday mga ka-aksyon! Kag 40 days na lang antes ang Christmas. Kag 47 days antes ang New Year. Yes. Kag karon nga adlaw November 15, damo na ni ang malipay especially sa aton nga mga empleyado sa gobyerno. Yes, Kai. Sa mga pulis, bato na ila bonus karon nga adlaw. Sa mga empleyado ang ilang 13th month bonus
ma-release naman na I would be like to believe ka sugod karon nga adlaw masugod na pag-release. Sa mga sundalo ya. Sa mga sundalo daw ay pa ko Wala kabati. pa no, tita ni subong man para Di happy. pero mabaton may aram na sa 13th month. Para happy ang birthday ni Tita Michelle Gacho Basa. Birthday niya subong. Birthday sa nanay. Michelle, happy birthday. Michelle Gatso Basa. Happy birthday. Happy birthday lang da Tita Shia. Enjoy your day, good health. Si Michelle sa Karabalan. life. Sa Karabalan, no? Yes. Long life, good health. And God bless you. God bless you and more birthdays to come. Yes. Sa kay Christine Minyas Villalobos, morning dara, Ronald Langote, kag kay Oremia Garcia, good morning. Novi Magapan, kag kay Analisa Dumalaog, Imelda Madrigalejo, good morning, man. Yes. Good morning, Manasyon Boy, kay Miss Ron Arhida Trava, kag sa iyang nga husband. Yara gyapon sa Valladolid District Hospital. Good morning na sa inyo. And get well soon, Yes, get well soon. Basti Gerhen, kag Yvonne Bishar, morning, man. Good morning dra sa inyo. Araman si ihada mo. Jocelyn Song Comedia. Yes. Yada. Musta na dang aton nga kwan? Musta na yung mga panglugayawon. Panglugayawon, gidya. Sige, Faustino Capillo Navarro Jr., morning, man. Good morning. Okay? Okay. So, diri kita sa aton nga balita, special action boy, ining mga facts bala na hanungod kay Queen Victoria. Queen Victoria? Ano na sa sino na siya? Ano na sa ni? Inyo bala nga tupad balay sa una. Kaso nagsaylo nag-queen siya gali? Yes, charot natin. Si Queen Victoria Action Boy, isa siya sa mga queens sa United Kingdom. Ay, thank you gali. Kay Miss Ivona sa 200 stars. Ay, wow! Thank Salamat, you, Yid. Miss Yvonne. Isa na siya sa mga reyna sa England, United Kingdom. Kasubong United Kingdom. Si Queen Elizabeth II, bala? Nan sila na ang Mo na sila. Din ang una nila si Queen Victoria Queen Victoria Ano na siya ni Queen Elizabeth? Nang I think sugpon na ni sila mong nalipat ko kung ano na siya. Kasi wing kalula-lulahan guro ano na sa year yaw? 1837 to 1901. Uy ka pa niya. Ah. Or bago kanina bata, 90, feeling ko 1890. So pagka So kita para sa gali pag patay kay Rizal Ara para sa gali pag firing squad kay Rizal. Oo, tiambot lang kung nakakadto siya. Why sa gro katin. So, man Action Boy, Queen Victoria. Siya ni Action Boy. Siya na ang ginalin na sa Victoria Secret Hindi. Victorian era lang. Sige. Diba, Action Boy, si Queen Victoria, siya ni ang ikaduha nga longest reigning monarch, Action Boy. Ikaduha ni siya next ni siya kay Queen Elizabeth II, of course. Mother na sa kuno ni Queen Elizabeth. Mother siya ni Queen Elizabeth. Oo. Queen Elizabeth? Oo, siling ni Baste. Mother sa kuno ni Queen Elizabeth. Okay. Sige. So, balanta na di karon kay may mga ngalan na din nila, Action Boy. Sige. Ta kung ari di si kay Dola ko may nakita di nga Elizabeth sa mga siyamya ka mga kabataan nila. Taon ta lang karana. Sige. So, amo na Action Boy, 64 years siya nga nag-serve, Action Boy. 64 years? 64 years, imagine. Wala pa kalabot sa edad mo. Why pa? Subong, wala pa. Wala pa nalabawan si... ano sa year gani? 1837 to 1901. 64. Okay. Isipon mo pag Sakto, niya. 64. I-math niya pag niya bala. Sakto gani. Sakto gani. 64. So, 64 years. Ang iya reign. Ang iya pag-serve bilang queen sa United Kingdom. So, Action Boy, and then, di ba si Queen Elizabeth, do 70, 70 years siya. Queen Elizabeth II. Kamay Queen Elizabeth I, mga more or less, guro, mga sobrang 70, guro Tapos, si Queen Victoria, Action Boy, ginbata niya siya sa London. And then, si Queen Victoria, ang first yung nga natunan, bilang language, Action Boy, German, gid saya. So, pagka after 3 years old niya, dito na siya tuon sa English. Sa London sa natawo. Pero ang una niya nga language na balaan, German. Nga man. Wala din nakabutang ko niya, German, Action Boy.
Okay lang. Okay lang. Okay, hindi mo naman siya pwede mapamangkot mo. Kung ano muna kayo, wala German. mong research mayo. Hindi mo lang nakabutang. Wala nakabutang na. Wala na naging padalaman. Kaya mo nakabutang pa ito, learn more, pagid ko na pa. More pagid yan. More Di lang wala languages. na. More pagid ko na about Queen Victoria. So, next action boy, she was only 18, gali, when she became a queen. Pwerte, no? Okay. Ako na may 27 na lang, duway, gida. Nagbay cheating lang bisan princess daw ay kakagi. Wala, isa. Kagi mo ko princess, pero ito mo to nga. Ato ka sa stressiko la. Naka hindi giti amuya. Naka-cancel giti yan. Naka-asta subong na pangita ko patugay nag-makeup sa akon. Sa siguro pakita ko lang picture tanay kay gusto ko daw. Hindi mo na ito makita. Kasi sa old ko to nga Facebook. Kita ko lang mga picture mo bala nga nag-princess ka no? Fourth princess? Fourth princess. Kalain gito yan, boy. Sang barangay, Karabalan. When ako tiyaga panumdum niya sa mga ano ya. Basta nga makeup. Kay why ko nang na itiya sa ako. Nang ginapangita ko sa subong niya. Kaya bal ko ni mama mo, ni Nine. Why ko madayon ang pagbigya, duwak bilog baba, karbaw mo. Kaya ko na bakalan to dahil ng karbaw. Ray na, tani sinday. Kala, inaction boy. Kasi, tatlo lang nung kababoy ang nabligya eh. Ang duwa karbaw ay may nakabakal ko no eh. Kaya, nugon ray na, tani sinday. Kala, ine. So, next action boy. Great-great-grandmother, gali. Great-great-grandmother. Kaya wala na, hambal mo lang gina, grandmother lang yan. So, great-great-grandmother. Kaya daw ang una, I think, daw si Queen Mary. Queen Mary the First. Oo. Tapos si Queen Elizabeth the First. Tapos si Queen Anne. Then si Queen Victoria. Kag si Queen Elizabeth the Second. Okay. So, next action boy, ang iya mga family action boy, meron sila isang siyam kabilog kabataan. Pero tingnan mga kabataan. Kag, iya apo 42 kabilog. Ate siyang bata mo. Gani, Expect naman na ang apo mo muna kadamo. Kag iyawan, kag iya pa minsan, action boy, isang birthday sa apo mo yun, yaw kapag minsan sa ngalan nila, kami mag-edad-edad ka na. Magmo 42. 42 Ang mapidya, mamemorize mo ang ngalan sa mga classmates mo nga sobra, mamo 40 das klase. Gani, man sa mga apo mo pa. So, mana. Sino dito at bataan niya na? Luwagon tayo lang siya. Ilang bilog siya ba? Si Princess Victoria Adelaide. Adelaide Mary Louise. Ay, lumiglag ngalan niya. Next action boy, si Prince Albert Edward Wettin. Princess Alice Maudie Mary. Prince Alfred Ernest Albert. Princess Helena Augusta Victoria. Princess Louise Caroline Alberta. Prince Arthur William Patrick. Prince Leopold George Duncan, Princess Beatrice Mary Victoria, kaga Prince Renato Duran. Ay, sorry. Wala rin nadala. Awi ko nadala, kadi. Okay. So, sino ang dason niya nga bata? Prince, si Queen, si Princess, Ang ano Ikadwa una nga bata, gle? Si Victoria Adelaide. Amo nang nagdason siya nga Louise. Queen, sang hindi ko intindi, bala mo kundi Queen siya. So, sana patay siya, sino nagbulos? Ang action boy, kung paano na nila ginabasehan, ang muna nila. Para kay Queen Elizabeth, ang nagbulos siya, nga bata. Oo. Bata yan na si Kwan mo, si Prince, si Charles mo. Di ba? Hindi ba ang hierarchy nila, no? Hindi ko action boy. Ay, kailan. So, next action boy, did the Queen have any hobbies? Mayroon siya sa hobbies. Kablo ka, Ano? Painting, kag drawing. Kag hilig man siya action boy nga mag-attend sa mga opera na bala? Sa emergency room. Ay, hindi. Sa di opera na yun. Opera. Hindi kaya opera nga ba yan? Charot. Akara, dobla siya, action boy. Si Kiss Abla. Pero wala siya sa Lea Salonga. Si na ganun, yung mga sa opera. So, na mga kwanbla, mga... Ikaw lang na yung kadumdum. Ang mga sikat sa una, lang ang mga tenor, blau. Sino naman. Sila nilipat ko sa mga tenor ng mga sikat eh. Sikat na sila pro daw na lipat nalipatan naman natin. Siyempre, kay kadugay naman mo. So, next action boy, since 1861, Black Action Boy, si Queen Victoria na action boy, black lang gina-permiya, ginasoksok. Especially since ang napatay ang yabana nga si Prince Albert. Sa 1861. From that day, action boy, wala di binakbutang kung saan ng adlaw. Pero,
From that day, Action Boy, until nga napatay siya, black lang gid ko no, pero niya ginasukso. Nagaluto sagli. Nagaluto panawag na. Luto. Nga black ka nagaluto ka. Okay. So, amo na siya, black lang gid. Kaya syempre, ano gid guro, ano gid sang iya ginabat siya, Action Boy. So, hindi gid guro ma-accept. Okay? So, next Si Kwangali, si Luciano Pabarute. ang ano? Ang queen, ang tenor Atong lang. tenor. Sakto na siya. Si Pabarute, Luciano Pabarute. Kami sa una, kakuha mo na nga, mo si Paburute. Ha? Paburuti. Ako na mo ya. You, Action Boy. Ano na? Tama ko sa insert pero so, next Action Boy, hindi lang siya nag-rule ng Action Boy sa United Kingdom, kundi nag-ano man siya, nag-rule man siya sa Australia, South Africa, India, New Zealand, kag Canada. Amo na bala ang kuha ng iyang United Kingdom na bala. Kadamo yung mga Ganito, hindi puso naman nga sa ako. no? Amo na nga Great Britain na sila kay damo niya sa ilang mga pungsod na sakop. Nga nasakop. Si Dalom sa Rayna, kunhari. Pero tino, na Kingdom. Kingdom eh. Kingdom. Damo sila. Dason. Dason. Next Action Boy, amo na ang Victorian age kuno Action Boy was named after Queen Victoria. Victorian era. Victorian era. Kita mo atong Christmas party, ang team ta Victorian era. So subong pa Hindi lang. Victoria's Secret. Hindi Hindi pa ka pamati wala. Hindi tayo. Kasi naman na nagalin kay Queen Victoria ang Victoria's Secret. Wala nagalin sa iya ang Victoria's Secret. Ang butoy ko niya kabalo sa stories ang Victoria's Secret na. Kaya base yan, hindi niya mo karon. Di ba ka nakabalo kay nga? Secret na sa mo. Secret. Correct. Amo na siya Action Boy. Amo na nga wala ka kabalo. Ninsindihan ko na kaway ka kabalo kay Sikreto gani. Sikreto Kay gani. kung kabalo na ko na, hindi na siya secret. Oo, kundi na sa secret yung kabalo ka. So remain na siya nga secret yapon. Rename. So, I'm so excited naging Action Boy makita sa imo nga outfit. Kita na wabi ko nung ginasuksok ni King Albert antes siya mapatay. Prince Albert lang Prince na hindi na siya gili nag-queen, hindi na siya nag-king ya. Bisan nga king na queen ni mo asawa ya kung amo lang. Amo na galing di man siya nalang ilang. Hindi ko kuan na sa iya na nga ilang hierarchy sa ila pamilya bla. Pareho sa kay Queen Elizabeth ay na si Prince Philip. So Prince na niya si Philip pagkapatayan ni Queen Elizabeth. Hindi ya si Philip ang nagbulos. Hindi. Si Prince Charles. Iyang eldest kag pinakauna gid bata. Kung why na si Prince Charles, sino mabulos na siya? Either si Prince William o si Princess Anna, guro. Si Anna? Layo si Anna. Ara si Anna sa hierarchy? Mangkot lang taon karon na. O mangkoton lang bisiking siya. Sino mabulos galing ko hindi na pwede si Prince Harry, no? Kaya daw naging give up yan ang iyang royal title. Iyang royal title. Pagpangasawa niya kay Meghan Markle. Sabi, no? Pwerte, no? Kalilingin man sa ulo. Sige, morning da kay Panoy Siloso. Nya numayo balita. Butang gusto mong balita. Okay na pagkabalita. Pililan da. Kay JR Pamalinas Paragiton, tami nga lang tapasiro ang grupo kay Ronnie Sipulong. Ate sige. Kag sa kay Carl Kenneth Cañete, good morning man. Georgia, ganyan ko, may Dorel the first. Ihagin na Miss G. Sila ni Carl Kenneth Cañete, niya mag-ending sa Jack Balaan, tanilawagon yung mga talent credits. Ginalawag na. Nag-end na, way pa man. Ginalawag na siya kung sino ang mga talents na nagdalala sa... Yes, ara ginaya. Lawag na, kaya ako naglawag, bla. Ako malawag. Ikaw ginalawag. Sarap lang tiglawag. Tiglawag. Stand by na sa Aksyon Hotline. Kalagadlaw Martes, may kaupon nyo si Aksyon Marlon Hinovea. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life extension.